Says. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, radio broadcaster patay matapos naging luthang sang riding in tandem sa Dumaguete. Kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nagdangat na sa 80. Sa balita nasyonal, ABS-CBN dalayon na naging pauntat ang sa operasyon sa National Telecommunications Commission. Isa ka 17 Dias nga lapsag na lakip sa panibagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Mayo 6, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ang labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay stress, detalya na sa aton mga balita lokal. Isa na naman ka radio broadcaster sa siyudad sang Dumaguete ang napatay matapos ginlutang alas 9:26 kagabi lamang Mayo 5. Ang radio broadcaster ang kilala kay Cornelio Pipino o kung mas kilala nga si Rex Cornelio, 48 anyos kag pumuluyo sang Bulok-Bulok, Sibulan, Negros Oriental. Sunod sa report sang kapulisan, papauli na sa ilapuluyan si Rex sakay sa motorsiklo upon ni asawa nga si Colin Pipino sang magluntad ang aksidente. Sa investigasyon sang kapulisan, samtang ginauso isang biktima upon ni asawa ang dalan sang Villa Amada sa North Road, Barangay Daro, siyudad sang Dumaguete. May duha ka mga wala makilalaan nga persona nga nagasakay man sa motorsiklo, ang gulpin nila nga nagtiro sa biktima. Giningagaw pa nga madala sa Silliman University Medical Center ang biktima, apang ini ang indeklarar nga dead on arrival ni Dr. Michael Pacursa. Nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan angot sa mo nga insidente. Nagsaka na sa 80 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Base sa records ng Department of Health, sa Western Visayas, 8 ang nadugang nga kaso nga nagsaka sa 31 naka-recover naman matapos nadugangan sang duha kag napulo naman ang record nga napatay. Dugang pa sa 213 ka laboratory results nga ginpagwa kahapon nga adlaw, magluwas sa 8 nga nagpositibo mayara sang 3 ka repeat test. Yara naman sa 196 ang nagnegatibo kag may 6 naman ka repeat test.
Samtang isa naman katatlo katuig nga bata nga babae ang pinakahuben sa narecord sang Department of Health sa Western Visayas nga nagpositibo sa COVID-19. Sa report sang DOH sa Western Visayas, ang pasyente ang naka-admit karon sa ospital sa Pandan, Antique. Magluwas sa tatlo katuig nga bata nga babae, kalakip man sa panibag-o nga kaso mo ang isa ka 55 anyos nga babae sa Arevalo, siyudad sa Iloilo, 30 anyos nga babae sa Banga, Aklan, 33 anyos nga lalaki sa Dingle, Iloilo, 30 anyos nga lalaki sa City Proper, siyudad sa Iloilo, kag tatlo ka babae nga nagaedad 43, 57 kag 49, tanan taga Arevalo, siyudad sa Iloilo. Nakakita ang mga kabataan sa mga eksplosibo sa Talamnan sa Purok Malipayon, Barangay Busay, siyudad sang Bago, nagligad nga Sabado sang hapon. Sunod kay Police Major John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Bago PNP nagapalupad sang Tabanog ang mga ini sa nga makita nila ang eksplosibo, rason nga ginapahibalo sa mga barangay opisyal. Gin pa kamaayo sa otoridad nga tawgan sa nga miyembro sang 303rd Infantry Brigade agod nga palukpon gilayon para sa seguridad sang tanan. Nagapati si Batus-Batusan nga madugay na nga nalubong sa Talamnan ang among mga eksplosibo sang panahon pa sang World War II. Gilayon nga nagpangabay ang hepe sa pumuluyo sang Bago nga gilayon magpahibalo sa otoridad kung may nagakaangay sini agod matagan sa nagakaigo nga aksyon. Nagdangat na sa 254 ka mga tricycle kag e-bike ang gin-impound sa Bacolod Traffic Authority Office nga naglapas sa enhanced community quarantine kag naglapas ang pulisa sa Dalanon o kung sa Dalanon. Suno ka Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, ang pamuno sa bitaw kahapon nga sa naligad nga adlaw Mayo 4, 42 ka mga tricycle ang ilang nadakpan. Suno ka Asibuche lakip sa mga violation sa mga tricycle kag e-bike drivers. Amo ang pagbiyahe karon nga yara pa si dalom ang Bacolod sa ECQ kon enhanced community quarantine wala sang driver's license kag makabig nga kolorum. Duha man ni Sibuche, pwede mausar ang tricycle kag ang jeep sa pagpangompra sa merkado bilang private vehicle apang dapat masunod ang social distancing kag mayara sang home quarantine pass ang mga nagasakay. Ginpatag ni Sibuche, padayon ng ilang operasyon bangod padayon nga nagaginuwa ang mga tricycle sa Bacolod sa piyak nga suspendido ang mass transportation sa idalom sang ECQ. Sa karon sunod kay Sibuche, may mga traffic nga maobserbahan sa mga check-up points sa Bacolod bangod gina-check na ang driver's license sang mga motorista. Subong siya, yung nagligan namin, 212 plus 42 subong. So meron na tayong 254 na apprehended since since noong April 7 na operation natin. Ang kabahin sang pahayag ni Colonel Luisito Asibuche. Pilaso naman ang tagiya sa balay matapos aksidente nga nabungguan sang truck ang iapuloyan sa National Road si Chukagay, Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan sa Lunes sang Kagahon. Ang biktima ang kilala kay Ami Pineda, 51 anyos, nagapuyo sa mga lugar samtang driver sang truck ang kilala kay Ernie Pareno, 33 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Tabugon, siyudad sang Kabankalan. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, nagabiyake halin sa sur panorte ang truck nga ginamaneho ni Pareno sa nga madulaan sang control kag nagdiretso sa puloy-an ni Pineda nga gintunaan nga naigo diri ang biktima. Gilayon nga gindala sa hospital si Pineda kag inkustodiya naman sa mga otoridad si Pareno. Nakaangko naman sa kapilasan ang isa katagiya sa puluyan sa ginsulong kag ginbuno sa Purok 1, Barangay Talakdan, Banwa sang Kawayan sa tung Lunes sang Kagahon. Ang biktima ginkilala kay Dennis Sueno, 36 anyos, samtang ang suspetsado nga nagbuno ginkilala naman kay Rodel Villarias, 41 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Kawayan PNP, una nga ginhaboy sang bato sang suspetsado ang puluyan sang biktima. Nagwa ang biktima nga may dala nga kahoy kag nagluntad ang kinagamo. Natambagan ini sa mga kaingod apang may mga pilas na ang biktima tugas ang pagbuno. Gindala sa ospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang ining si Villarias. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sang insidente. Nagkaladakpan ang tatlo ka mga persona sa buy-bust operation sa Luni Street, Barangay Mambulak, siyudad sang Silay,
sa atong Lunes sang 7 sang gabi. Ang mga suspect ang ginkilala nga sanday Gerald Flores, 27 anyos, nagapuyo sa amuman nga barangay. Rigor Capana, 25 anyos, nagapuyo sa barangay Ilopez. Kag Juncel Cuenca, 21 anyos, sang barangay Ginhalaran, tanan sa among nga syudad. Sunod kay Police Major Rolly Pontivilla, ang hepe sang silay PNP, si Flores ang ginakabig nga street level target o SLT, samtang sanday Capana kag Cuenca, ang nakuhaan man sang illegal nga droga sa ginpatigay nga operasyon. Nakumpiskar sa ila ang 7 ka gramo sa ginapatihan shabu nga nagabalor sang 105,000 pesos, 225 pesos nga kwarta, 1,500 pesos nga buy-bust money, kag isa ka salakyan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado, kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen soap, original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imo nga lawas samtang padayon ang pagkuskus. Safe bangod wala ini sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen soap ang habon nga original. Kag sa ato naman nga mahilig magpangape, balagi na rekomendar naton sa inyo ang black coffee. Kaya ang black coffee kadamo sang benepisyo sa aton nga lawas. Kung black coffee gani, ang inarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Inilang ang nagisahanon nga black coffee nga mayara iya sang mangosteen. Nagabulig ni sa panubo sang risgo bala nga matapikan kita sang Parkinson's kag Alzheimer's disease. Nagapanubo man sang risgo matapikan kita sang diabetes. Nagatinlo pa sa aton kolon o kontinae kag nami man siya sa aton atay. Ang ining Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Kag nagabulig sa aton panubo sang timbang kun weight loss. So sa aton kape, Dr. Alfred's black coffee with no sugar na sa siling naton inilang ang black coffee nga may mangosteen. Dr. Alfred's black coffee with no sugar mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart kag iban pa nga outlets. Sa Dr. Alfred's black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. ABS-CBN, ginpaundat na sa operasyon sang National Telecommunications Commission. Samtang isa ka 17 ka adlaw pa lamang nga lapsag, nalakip sa panibagong kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Tumaraman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C kag nagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga kaaksyon, likawan lang ha ang nagabaligya house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Para sa sigurado kag garantisado nga produkto magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon parmasya. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa attack na ang alas 6, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginmando sang National Telecommunications Commission ang pagpasira sang ABS-CBN Corporation. Ginasaad sa ginisyo nga cease and desist order sang NTC na pitsahan Mayo 5, tuig 2020, nga ginamando sa ABS-CBN nga mag-untat sa ilang operasyon sa TV kag radio station sa bilog nga pungsod, kasunod nga nag-expire na ang legislative franchise ni sa tong Mayo 4. Ang NTC nga una nagpahayag nga hatagan sang Provisional Authority agud pasugdan nga maka-operate ang ABS-CBN ang naghatag sang napulo ka adlaw sa kompanya agud magsabat sa mando. Nagwa ang panibago nga development matapos nagpaandam ang Office of the Solicitor General sa NTC Commissioners nga mahimo sila magapakatubang sang kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kung mag-issue sang Provisional Authority sa ABS-CBN Corporation kay sa affiliation ni nga ABS Convergence Incorporated agud padayon nga maka-operate sa piyak nga expired na ang prangkisa. Ipatawag naman sa Kamara ang National Telecommunications Commission matapos wala ginbasura ang constitutional power sa Kongreso sang ginmando sa ABS-CBN nga maguntat na sa operasyon matapos nga nag-expire ang franchise ni sa tong Marso. Sulo kay Isabela 1st District Representative Antonio Albano, Vice Chair sang committee, maga-issue sang show cause order ang House Committee on Legislative Franchises sa NTC agud ipathag ang order. Una diri sa committee hearing, gidpasiguro sang NTC sa Kongreso nga ihatag ang Provisional Authority sa TV network agud mahatagan sang panahon ang mga mamalidha nga talakayan ng isyu nga nagapalibot sa franchise. Ang Kongreso ang mga nagaisahanon nga may poder angot sa legislative franchises. Isa ang 17 kaadlaw pa lamang lapsag sa anom ka panibagong kaso sang COVID-19 sa Bataan. Ginanunsyo sang Bataan Provincial Office ngang lapsag ang taga-Banwa sang Mariveles. Samtang 3 sa anom ka kaso ang health workers sa Bataan General Hospital and Medical Center. Sa karon ang Bataan mayara na sang 96 ka kaso, lagip na ang 22 nga recoveries kag 4 nga napatay. Naka-record sang 9,684 ka COVID-19 cases ang Department of Health sa Pilipinas. Sa amo nga kadamuon, 199 ang panibag-o nga kaso. Na-record sa NCR ang 173 isa sa Region 7 kag 25 naman sa iban pa nga rehiyon. Naka-record man ang DOH sang 93 ka naka-recover sa Balatian kag sa Kabilogan. Mayaran na sang 1,408 ka mga recoveries. Naglambot na sa 637 mga kasos ang napatay matapos sa dugangan sang 14 basiman sa pinakaulihing records sang DOH. Target naman sang National Task Force Against COVID-19 nga makapahamtang sang 78 ka mga COVID-19 testing laboratories sa bilog nga Pilipinas sa katapusan sang Mayo.
Sa Palace Briefing, ginpahayag ni NTF Deputy Chief Implementer Vivencio Dizon ang pagsaka sa kadamuon sa testing laboratory sa pungsod ang mga resulta sa 30,000 ka-test sa kada adlaw nga pareho sa South Korea. Sa pinakauli nga datos sang DOH, ang pungsod sa karon ang may 22 ka licensed laboratories nga may kapasidad nga magkapatigan sang RT-PCR test. Nagapati si Dizon nga madamo sang kabuhi ang masalbar kung madamo nga test ang mapatigayon, ilabi na nga hindi makita ang virus. Ginahanda na sa karon sang gobyerno sang Philippine Sports Stadium o kung sang gobyerno ang Philippine Sports Stadium sa Bulacan, Mall of Asia sa Pasay, Inderon College sa Taguig, kag Palacio de Maynila tent sa Manila nga pagahimuon nga mega swabbing centers. Magapabili naman nga suspendido ang tanang international flights padulong kaghalin sa Pilipinas tugtog Mayo 8. Sa televised briefing, ginapahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang suspensyon na magalawig las 11:59 sang gabi sang Mayo 8 base man sa desisyon sang National IATF. Pero ang mga flights ang pagatugutan sa tion sang temporary suspension nga nagumpisa sa Mayo 3 kangay sang official flights, emergency flights, cargo ambulance kag medical supply flights, weather mitigation flights, maintenance flights kag international flights for stranded foreign nationals. Siyam ka mga airport ang covers ang suspension, lakip na ang Ninoy Aquino International Airport, Davao International Airport, Clark International Airport, Iloilo International Airport, Mactan Cebu International Airport, Zamboanga International Airport, Calibo International Airport, Lawag International Airport, kag Puerto Princesa International Airport. Una na sadto nga ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang suspensyon ng tuyong matagan sa gobyerno sang tion para ma-decongest ang quarantine facility sa Metro Manila. Naglambot na sa 2,000 ang reklamo na baton sang Department of Interior and Local Government batok sa mga local officials nga naglapas sa enhanced community quarantine protocols. Ginpahayag ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga kadungan sa karon sa magparagtag sang cash assistance sa idalom sang Social Amelioration Program, mas nagadamo pa ang reklamo. Magluwas diri isaman sa problema sa pagparagtag sang SAP, amo ang inapatuman nga social distancing. Sa karon, 5 ka alkalde na kag isa kagatos ka mga barangay kapitan ang napapanaugan sang DILG sang show cause orders. Ginmando naman ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa sa Criminal Investigation and Detection Group nga magpatigan sang case build-up operations batok sa mga korap nga opisyal sa isyu sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Suno kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak, usisaon sang CIDG ang disbursement records, receipts, kag iban pa nga mga dokumento, lakip na ang sworn statements sa mga nagbaton sang pondo agud mapamatud-an ang report nga irregularidad. Dugang pa ni Banak, ang CIDG magapakig-angot sa Department of Social Welfare and Development kag Department of Interior and Local Government angot sa mga issue. Ang PNP Directorate for Investigation and Detective Management amo naman ang mag-monitor sa dalagan sa investigasyon agud mapasiguro nga mapasabat sa prosekusyon ang mapamatud-an nga guilty sa issue. Nagwa ang mando ni Gamboa kasunod sang direktiba sang DILG sa PNP nga iprioridad ang investigasyon angot sa ginaligar anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa pila ka lokalidad. Ginpanugya naman sang Malacañang sa Pubuluyo nga luyag mag-report sang anomalya angot sa cash aid distribution sa COVID-19 Emergency Subsidy Program para sa mapigado nga pamilya nga maghatag sang nagakaigo nga ebidensya para suportahan ang ila aligasyon. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang panugyan matapos nagtanyag si Presidente Rodrigo Duterte sang 30,000 pesos nga padya sa sinuman nga mag-report sang lokal nga opisyal nga nagapangawat sa financial aid. Suno kay Roque, importante nga mayara sang ebidensya, agud mayara sang isuporta sa aligasyon sang korupsyon nga issue. Ginatuna naman sang Department of Transportation o DOTR ang posible nga pagpatigayon sang hatid estudyante program para sa mga estudyante nga na-stranded bangod sa enhanced community quarantine.
Suno kay DOTR Secretary Arthur Tugade, madamong estudyante ang stranded sa ilang mga campus, apartments kag dorms sa mga lugar nga mayara pa sa ECQ. Hindi man makapauli ang mga ini sa tagsa-tagsa nila ka mga hometown. Ang Hatid Estudyante Program ang ginsuwestyon sa DOTR sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Samtang mayara naman sa online platform ang DOTR nga mahimo magamit sa mga estudyante para makarehistro kung luyag nila nga magpauli. Ginpalawig pa sa Land Transportation Office ang validity sang driver's license nga nag-expire sa panahon sang Enhanced Community Quarantine tubtob ini sa 60 kadlaw. Sunod kay LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante, mahimo makaproseso ang mga aplikante para sa renewal sa sunod sang 60 kadlaw sa tiyon nga magabukas ang opisina sang LTO pagkatapos sang quarantine period. Doa pa ni Galvante, limitahan sang LTO ang ilang transaksyon kung makakas na ang ECQ, agud masunod ang mga health protocol kaangay sang social distancing. Palayag pa ni Galvante, ihatag ang prioridad sa pagbukas ng LTO ang mga frontliners. Kag sa katapusan nga balita national, arestado ang isa ka lalaki nga nakuhaan sang milyones pesos nga balor sang ginapatihan shabu sa Taguig City. Naaresto ang 26 anyos nga suspect nga ginkilala kay Giselle Oliveros sa barangay Ususan sa Muman nga syudad. Nakuha sa iya ang 61.2 milyones pesos nga balor sang ginapatihan shabu. May nakuha man ang mga pulis nga isa ka notebook nga posible nagaunod sa mga transaksyon sang suspect. Ang mga transaksyon ang tabo sa bulan sang Marso kag Abril sa diin, nagapadayon ang Enhanced Community Quarantine o ECQ. Wala naman nagpanginwala pang suspect kag ginrason ang kapigaduhon, ang mga nahimo niya batunon ang trabaho sa pag-deliver sang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sini nga panahon, importante ang ikaayong lawas. Agud malikawan, ang mga balatian dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. So yari na ang Santone Plus Gold. Ang Santone Plus Gold mas ginpa-improve ini kag mas epektibo na bagon mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Santone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Inyo ginmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, nabot Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!